Distrito sang Mandurriao, may isa na kakumpirmado nga kaso sa pertussis. Iloilo CHO ginakabig na nga alarming ang siyam kakumpirmado nga kaso sa whooping cough. Yari ang balita nga aton gitutukan. Siyam na ka mga kabataan na nakumpirmar nga may kaso sa pertussis sa syudad sang Iloilo matapos nga nadugangan sang duwa sini nga weekend. Sa karon may isa nakakaso sa Mandurriao. Ini ang duwa ka bulan nga lapsag sa barangay Oñate de Leon. Nadugangan naman sang isa ang na-record sa Bolo District halin sa barangay North Baluarte. Sa karon, 4 na ang kaso sa Bolo, 3 sa Haro, isa sa Arevalo kag isa sa distrito sang Mandurriao. Bangod sini, ginakabig na sang Iloilo City Health Office nga alarming ang pertussis cases sa syudad. Padayon ang agresibo nga pagpagbakuna sa Iloilo CHO. As is, 9 gyapon is still alarming kay last year, duwa lang aton case, 1 confirmed kag 1 probable. So alarming siya kay gasaka siya. And starting from 2 districts, subong 5 na. Prioridad nila ang mga nag-edad 59 months panabo kag ang mga distrito nga may na-record na nga kaso sa balatian. Sa karon, bayara pa sa bastante nga supply sa bakuna ang City Health Office tubtob sa katapusan sa Abril. As of the moment, kompleto pa man ang vaccine sa aton sa city. Bastante pa, tanan nga nagakadto, may ara pa vaccine nga mabaton. The moment nga magkulang ni siya, isupply ni siya sa city sa aton nga budget. Magabakal ang CHO sa dugang 4,000 nga bakuna nga ginalauman, mag-aabot sa Mayo. Magikan sa 16 billion pesos nga Quick Response Fund ang pagabaklod nga bakuna. Padayon ang panawagan sa CHO nga magpabakuna kontra pertussis, bangod libre lang ini nga ihatag sa Iloilo City LGU. Sa aton nga mga ginikanan sa makasarang, nga madala nila ang ila kabataan sa ila pediatrician, ipa-injection na nila. No? Sa hindi kasarang, makadto sa aton nga health center. Padayon man ang panawagan sa CHO nga sundon ang public health standards kagay sa regular nga paghugas sa kamot kag hindi pangitabon ang kamot kung mag-umo. Madumduman yan nakabig na nga outbreak ang pertussis sa syudad kag napaidalom na sa state of calamity ang Iloilo City, Bangod City. Upod kay Romel Porquia, Kib Salinas, One Western Visayas.